Mga estudyante kag co-teachers sa Iloilo City National High School nang emosyonal sa naghalad sang pangamuyo sa mag-asawa nga manunudlo nga napatay sa sunog. Mag-asawa kilala nga dedikado kag masinadyahon sa obra. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas sa live sa Barangay Infante Molo, Iloilo City. Kim? Jert, napuno sang kasubo ang Iloilo City National High School kasunod sang pagkasunog patay sang duwa nila katalentado nga mga manunudlo. Nagkatalagison ang mga estudyante, manunudlo kag staff sang Iloilo City National High School kay nasang aga. Samtang nagapasaka sa hulot kasihan sa mag-asawa nga manunudlo nga napatay sa pagkasunog sang ilabalay sang Sabado. Nagsindi ang mga inisang kandila. Naghalad sa bulak, kag pangamuyo agud dumdumon sa Sir Julius Reyes kag Ma'am Llewellyn Reyes. Ginsuksok sa mga estudyante ang t-shirt nga ginisenyo ni Sir Julius kung saan makita pa ang nawong sa mag-asawa. So amo ni nga t-shirt do very grabe gid amon nga pag-treasure bala sa mo nga t-shirt kag grabe nga pag-cherish namon. Very patient sa ila kag tam-an gid ka considerate. Ang mag-asawa ang nagatudlo sa bulutuan sa sulod sang 10 ka tuig bilang visual arts teacher sa grade 7 tubtob grade 10. Madamo man nya kadungganan ang ilan nadala sa bulutuan. Magluwas sa pagkadedikado sa pagtudlo ang mag-asawa ang masinadyahon kag maayo nga mga abyan. Ang ila bata nga si Amber ginakabig na nga pamilya sa mga co-teachers sa mga ini. Ako personally, sila ginayang ako nga mga confidant ko, sila gidalaganan ko. Either makadto na sa ila, may storya kami na pungko kami storya doon, marakakina kami antis matapos ang conversation. Naging emosyonal man ang principal sa bulutuan sa natabo sa mag-asawa. Mabatsagan gid nga greatest loss gid namon sila sa eskwela. Kay ning mag-asawa tandem gid nga daan sa visual arts namon, no, nga grupo. And di ko kabalo kung anong dason nga matabo because we lost them. Samtang hindi maeksplikar nga kasubo ang nabatsagan sang kapid ni Llewellyn nga si Luella sa natabo, wala na gani ini nagatubang sa kamera. Suno sa bana ni Luella, may balay na sila kuntani sa Pavia. Apang nag-ayo gid si Llewellyn sa asawa nga magupod sila istar sa nasunog nga balay sa Barangay Infante Molo. Adlaw-adlaw sa istoryanay, may time lang before sila magtulog, naga-istoryanay gina sila permi. Bisan duwa lang sila, pwede sila yung magbanding at duwa lang sila. Jert, plano sang principal sang Iloilo City National High School nga dalon ang earn sang napatay nga pamilya sa bulutuan agod halaran sang prayer vigil kag hatagan sang nagakaigo nga tribute. Jert? Madamo gid nga salamat sa update kapuso Kim Salinas.